Mga RH negative ang tawag sa ila. Mga persona nga may rare kag limitado nga blood type. Manubo lang sa 1% sa nga populasyon sang pungsod ang RH negative. Amo nga naghugpong sila agud mabuligan ang mga kasubong nila nga yara sa emerhensya. Aton kilalahon ang ilang grupo sa sini nga episode sang Baganihan. Nabutang sa peligrong kabuhi isang online teacher nga si Corinne Grace Tambasen sang mahulugan siya sa ginabusong nga lapsag sang 1994. Nawadaan siya sang dugo, gani ginkinahanglan niya nga magpaidalom sa blood transfusion. Ugaling napatod man nga ang iya blood type A negative. Isa ka sa isang pinasahi kag limitado nga blood type. Na siya kami pwede ulam kami kabalo nga may ambos na. Tapos actually it runs in families. So if may RH negative sa family niyo, trace up mo may mga ninuno na mga Spanish blood or European. In my case, lolo is pure Chinese. Istorya ni Corinne na halos mawadaan na sila sa paglaom sa pagpangita sang dugo nga kinahanglanon sa iyang recovery. Sa record sang Philippine Red Cross, manubo sa 1% sang populasyon sa pungsod ang RH negative blood. Gani naghatag ini sa ila sang kabudlayan kag palaligban samtang nagapabilin sadto sa ospital si Corinne sa sulod sang malapit isa na kabulan. Tubtob may isa ka foreigner ang voluntaryo nga nagdonate sang dugo agud masugpunan ang iya kabuhi. Si Mr. Bob Armstrong. Tapos pagpa-check napasarya tanan pating cross-matching. So mo to plakpak mga upod ko sa room, imagine ba lang hulatanay ang amon. Hindi ko ma-procedure kung wala dugo mo. So sa bilog nga nagdo siya lang nakita. And pag-transfuse, nang medyo nag-strong enough ko para i-travel to Manila, tapos di ko naman nagulat. Nagulat naman dugo, mga 2 weeks ko tuguro. Ikaw wala? Suno kay Dr. Edgardo Apuhin, resident doctor sang Teresita L. Halandoni Memorial Provincial Hospital, wala sang risgo mga persona nga ginakabig RH negative. Magluwas lang sa mga babayi kung magbusong kay mahimo magtuga ini sang komplikasyon sa ila ginadalang lapsag kag sa ila mismo ikayong lawas. Masami nagaresulta ini sa miscarriage, rason nga nagakinahanglan sila nga matugungan sang dugo sa tion sang medical operation. Usually, RH incompatibility occurs when a person whose RH or negative becomes pregnant or nabusong. At the same time, ang nabusong yung fetus is RH positive blood. No? There is a tendency nga RH incompatibility nga occur. So your immune system react to the different incompatibility. So what happened to the body? Of course, makreate sa antibodies. These antibodies drive an immune attack against the fetus red blood cell. So atakihon yung dugo sa fetus nga RH positive. So ang body mo will think na this is a foreign object sa sulod. So usually any foreign object it considered na usually sa antibodies natin not parts, so it will be destroyed the foreign body inside. This is called, natawag natin, RH sensitization. So usually, para prevent this happening, of course, usually may mga injection tayong inahatag na tawag natin immune globulin. Hereditary RH negative gene. Nalakip diri ang A negative, B negative, O negative kag AB negative nga mga blood type. Kung wala ka ni protein, you will be calling your RH negative. So majority sa aton ng tao is like say 85% are RH positive. No? So ang worry mo lang is really very common sa mga babae during the pregnancy. Complications may occur if you are a RH negative na women into tawag natin yung pag-usong, no? And your fetus kina-carry mo is RH positive. So this will be called RH incompatibility. So usually treatment are available to prevent complications sa tawag natin RH incompatibility. Usually with regards with natin sa common blood type, no, the protein, the surface of the red blood cell natin sa pulang dugo, that will determine what is your blood type. Each blood type has a positive and negative. So the positive or the negative next to your blood type is your RH factor. Registered nurse man si Corinne kag nahangpan niya ang sitwasyon sa mga kasubong niya nga RH negative.
Gani makaligad man nga makabunag sang anak, napaminsaran niya nga itukod ang grupo sa mga kasubong niya nga RH negative sang 2019. Usually, kung ka-afford ka man lang mag-rogam, rogam lang. And aside from that, rogam is type of immunoglobulin ng hindi na siya vaccine eh. Basta gina-prescribe na siya sang doktor pag ang nanay RH negative. Kaya kabalo siya nga ang tendency is ang partner is positive gidya. Nangin misyon sang Western Visayas RH negatives nga mabuligan ang mga yadtong yara sa peligro kag nagakinahanglan sang ilang nga dugo, ilabi na sang nagpiksad to ang COVID-19 pandemic. Upod sa Philippine Red Cross, voluntaryo sila nga nagadonate para masugpunan ang kabuhi sa mga pareho nila nga blood type. So, ang mga members namon Iloilo, Antique, Capiz, Aklan, and Negros. Gimaras na wala. So, dira na mga all types na mga RH negatives. Kaya ang aim namon is to help because we know that there are commercial donors who will charge a lot of money just to donate. Si Corinne ang may kaon sina nga nagdonate sang iya nga dugo. Isa siya nangin benepisyaryo ang isa man ka foreign national nga taga-probinsya sang Aklan. So he had been waiting for blood since February hasta nga nag 3 units nang kinanila niya sang kahulap nga hindi siya ano sa procedure ya. Oo, naluoy ko kay especially nakita ko may baby girl siya. Iya asawa Pinay. Wala, Diyos ko, ano na lang, kagamay pa sang bata, yan, nagamuha na bala. Siguro, sige, nang madonata, Diyos ko, nang dalahig naman ko disang mga upod. Hindi kami kahalin, kay pandemic. Ginsugat kami sa Red Cross, gindala to kag nag-donate and balik. Ito, ginpadala sa Aklan. Ang ilang nga grupo ang may masobra na sa 130 ka mga miyembro. 33 na sa ila ang natigayon nga nakadonate sang dugo sa mga nagakinahanglan. Nalakip na diri ang pasyente nga taga Negros Oriental nga libre nga natugungan sang B negative nga dugo. So, bali, si Miss Corinne po rin po yung naghanap ng paraan na mabigyan kami ng blood kasi siya yung tumawag sa Manila Red Cross. Talagang hindi ako mapakali. Talagang nagpapasalamat po ako sa Panginoon. In behalf of my family, I would like to extend my heartfelt gratitude from all 4 chambers of my heart. Ma'am Corinne, palagi ko pong sinasabi sa iyo, thank you so much. Though hindi tayo magkamag-anak, hindi man tayo nagkakilala in person, through chat lang po yun, pero palagi niyo pong pinapifeel po sa akin na kaibigan mo ako. Palaging pinapifeel mo niyo po sa akin na kung sino po yung nangangailangan, talagang bukas daw po kayong tumutulong. Pero magluwas sa pagpasiguro nga may blood supply nga sarang magamit sa tion sang pangkinahanglan, ginapasiguro man sa mga kaupdanan ni Corinne nga hindi sila mapamintahaan. Hindi man abi malipod nga tungod sang limitado nga supply sang RH negative blood, madamo ang nagapanukot kag nagabaligya sang supply sang amo nga blood type. Nga mag-save ka kabuhi, wala niya presyo. So, nag-form ko, ginaamat-amat ko lang because hindi porque RH neg automatic pwede ka na sa group because may maara nga nagkapanukot. Actually, may na-kick out na ko Ang grupo ang nagalaom man nga pinaagi sa nasugda nila nga kampanya, madamo pa ang mga kasubong nila nga matagaan man sang inspirasyon nga mangin blood donor, mangin dalangpan kag savior sa mga nagakinahanglan sang dugo. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kung ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.